Sa edad nga 14, kinahanglanan ni June nga magpili kung diin siya matiner. Sa lugar sang iya nga iloy sa Isabela o kung sa Bacolod Boys Home sa Barangay Granada. Humalin sang napatay ang iya nga amay, naging mabudlay na ang sitwasyon. Gani, kinahanglan sang iya iloy nga magtrabaho, kag wala na siya sa may mabilinan sa ila. Ang gipili namon dire sa Boys Home kag ginistoryahan kami sa ngamon magulang nami di kono kay ginapa-eskwela kami libre tanan tapos sa muna ubra lang gamay muna sa kay sa Isabela para makakaon kami need namon magubra gid manghilamon or tapos ang eskwelahan layo muna tapos lutak permi danlog tapos muna dito lang kami sa sitwasyon sa Isabela budlay kay dito sa balay sa akong lola amo na ang adri ang Boys Home namon ginpili. Ikatatlo siya sa 4 ka mag-ulutod. Ang ilang kamagulangan, laking Boys Home. Subong, ara na sa Manila, nagatrabaho. Subong si June naman kagang iyang manghod ang matinir sa Boys Home. Aminado siya, nga sa sugod, naging mabudlay. Nahidlaw siya sa iyang mga utod kag sa iyang iloy, pero naka-adjust man siya. Ginabisita na siya ni mama niya once a month. Actually, nasubuan man kay siyempre, daw hindi ko bilakasaw nga layo sa akon nga pamilya nan mga 2 months siguro nga na-realize ko na nga dapat dili lang ko kay parang akon bala nga mama ando hindi man sabla mabudlayan sa ngamon nga samon nga pagatipan balaw para hindi sa may mabudlayan tintin lang kami. Sa duha na nila katuig nga nagatinero sa Boys Home, damo na siya natun-an ang mga ulubrown sa sulod sang balay kag nakapadayon sila nga duha sang manghud niya sa pag-eskwela. Kung wala siya nakatinir sa Boys Home, sa pananawa niya, wala na gid sila makapadayon pa sa pag-eskwela. Ay hindi ko gid guro ma-imagine budlay Basi guro subong guro wala na ko guro ga eskwela kung wala ko di kaabot sa wala ko di nakaano sa Boys Home. Budlay maging subong sa pangabuhi mo. Siyempre sang amo to nga time ang gawbra pa lang si mama kag ang magulang ko. Antes ko din nag-abot sa Boys Home, ang magulang ko bago pa man nag-abot sa Manila, kaya nagpa Manila sa din mo pag-graduate grade 12. 30 years ago, amo man siniinangin kapalaran ni Father Richel Labiana. Sang napatay ang amay ni Father Richel, nagbag-o ang lakat sang pangabuhi. Sinanay niya nagtrabaho sa Manila. Sila nga anom ka mag-ulutod, ginpangbilin sa ilang mga tiya. Halin sa isa ka tiya, saylo sa isa ka tiya, tubtub nga na desisyonan nga ibilin sila sa Boys Home sang yaman nga manghod. Kulbaan man kami iti. Galing kay upod kumanakon manghod, duwa man kami. Ti lantaw namon sige makadto to kun ano kay hambal. Kung manamian ka to, dito ka mo. Kung hindi ka manamian, hindi ka mo manamian. Ilang taon mo tilawan mo puli lang ka mo kung subuan ka mo. Nadumduman niya pa ang first day nila sa Boys Home. Nga hindi pa sila pagbatunon kay dapat ilo lang ang ginabaton. Sa kaso ni Father Richel, wala na siya sang amay kag ang iya iloy, wala naman diri sa Negros. Pero may kano nga nag-abot nga mag-an ang pagbaton sa ila gani tigayon sila nga nakasulod sa Boys Home. Daw pag-abot sa opisina daw hindi kami batunon. Pag-abot sa atubang sa social work daw damo duro pamangkot. Pero pagwa ni Father Gratian daw dito nagbagaan namon buot kay daw ang iya appearance pa lang ang spirit bala ka welcoming gid accommodating gid. Tapos ang iya din nga reaksyon, these are my new boys. Mismo si Father Gratian Murray, ang founder sang Boys Home, ang nagbaton sa ila. Sumugod sadto, naglain ang pangabuhi nila ni Father Richel. Sa edad nga 12, nanging seryoso na siya sa pangabuhi. Ikaduha siya sa anom ka mga mag-ulutod, pero siya ang ginbilinan sang iyamay nga atipanon ng iya nga mga manghod. Tang na sa pinsar ko nga mapisan gid ko, mahimakas gid ko, matingwa gid ko kay way na kami tatay since napatay si tatay ko. So, pa daw ka ang ambal sakon sa mga tao permis daw ka responsible sakon daw ka hindi wala time nga maghampang lang nga maghampang daw natuto na sa buhay. Nagliligad ang inadlaw, nangin komportable na sila sa Boys Home, pero hindi malikawan ang ilinaway kay puros lalaki. Pero kabahin lamang inis ang ilang pagdalagko.
Napat-inan siya ni Father Gratian kay honor student siya kag na-assign siya nga mag-assist sa iya sa kumbento. Nag-close na sila kag sang nagmasakit na si Father, ginbilinan siya nga magpari para may maulikid nga pari sa mga kabataan sa boys home. I'm dying, pray for me. Pray a rosary for me. I'm dying. You need to be a priest. Amo na ihambal. The boys need a priest. No? They need a father. No? When I'm gone, no? When I die, no? There is no more priest here. No? Sila niya. Nagtanong na sa pinsar ko. Sang ara na sa seminary, nadumduman niya pa ang isa ka activity nga ginpasulat sila kung ano ayhan ang mensahe sang Ginoo para sa iya. Ang insulat niya, makapauli na si Padre gikan sa ospital. Di man ang prayer ko blado message ni God sa akon nga mapuli si Padre. That day, November 20, mapuli si Father Gratian. Amo lang tulipot lang akon yung sulat sa Bible diary ko. Natabo gid man ang luyag niya nga matabo. May nag-abot nga ambulansya sa boys home kag ang pasahero si Father Gratian. Pero lain na ang iyang itsura. Natabo gid November 20, nag-abot nga ambulance. Way kami nabalaan lang namon sang nang ambulance sa pasulod na sa gate sang boys home. Kag ako gid ang pinakauna nga mabulig, mapapanaog sa iya sa ambulance. Kag nakita ko gid ang iyang itsura nga hindi na niya si Father Gratian. Niya kadawda ko sa iya mo tapos pagpanaog sa ambulance hindi na siya kapungko. Iya nga lawas daw, iya nga tulan daw naputos na lang sang panit. Ang niwang sa iya gaybi ko to. Hindi ko mabaton tapos palapit ko sa iya. Well, nagatuwang ang mga medical practitioner to. Palapit ko sa iya, ang kapta niya lang ako niya, come on, Father Smith, Michelle, can you still recognize me? Gatulog lang siya sa akin, gatulog lang siya, kagamuamula na siya. Yung dala na siya din sa kwarto. Humalinsad to, hindi na sila makapalapit sa pari nga ginakabig niya bilang amay. Naglala na abing iya nga masakit. Tubtub nga, napatay siya sa December 12, year 2000. Mismo sa sulod sang chapel sa boys home ginubong si Father Gratian. Sa mismo nga lugar nga ginsuguran niya kagin bago ang kabuhi sang kabataan nagapabili ng iya nga lawas. Taga Philadelphia sa Estados Unidos si Harry Murray kag nakalapot sa Pilipinas para sa iya nga mission duty. 1960, sa ginsuguran niya ang boys home sa Bacolod matapos nga masaksihan ang sitwasyon sa mga kabataan nga mga lalaki nga ginasamo lang sa mga lalaki man nga mga preso nga may edad na. Ang Bacolod Boys Home was originally founded ni Father Gratian. Sang unang istorya sina nga sang pagbutang diri sa iya from Philadelphia na siya mo. Pag-assign sa iya as missionary diri sa aton sa Philippines, diri siya nabutang sa Bacolod. Nang kundi nag-build siya relationship with the people, nagkakadto na siya kuno sa may jail. So dito sa jail nakita iya nga gamix ang mga kabataan kagang adult offenders, kagang mga youth offenders. So nagluoy siya sa ila na amo ang sitwasyon nila. Wala pa to ang juvenile justice law, wala pa mo. So, sa una mo na, ginabutang na sila tingob. Now, nag-think siya nga, guru, mapatindog ako sa isa ka house, sa isa ka home, nga pwede makatatap sa mga kabataan. Sa bulig sa pila ka mga persona na tukod ng shelter, kutob sa mga wala sang mga ginikanan, ginpabayaan, pero interesado nga mag-eskwela, ang ginsapupo sang boys home. So, ang pwede makasulod may apat kita ka-category, no? Abandoned, ginbayaan, neglected, or ginabilin-bilin ng bala. Kung gaobra, nanay, tatay, so ginabilin na kung kasi also pwede na sila. Neglected, tapos orphan, wala na ginanay, tatay. Dason, mga pigado. Poor children, mga pigado na hindi kasarang ang ila ginikanan magpa-eskwela, pero may interest sila to go to school. Halin sa 20 lang ka mga kabataan sadto
nagdamo ang kabataan sa boys home. Pero subong, may 36 ka mga kabataan nga naga-star dire. Wala labot sa mga nagbulig patukod kag mga board of trustees nga nagagasto sa pagpasweldo sa mga social workers kag sa mga kinahanglanon sa mga kabataan. Ang syudad sa Bacolod ang nag-budget para may mapakaon sa mga kabataan sa kada adlaw. At present, ang food naman comes from the city. So, may budget kami from the city. Food and personnel nila, Kag ang mga... Daw mo lang gina ang daw... Bill sa kuryente. Muna, kay ang tubig namon, motor man na Okay. So, ang foundation still exists, no? Still As a exists. support sa mga part sa inyo, ang mga nagpapadalagan. Oo, ang gapadalagan, they gave us our salaries, no? So may mga ara kita natawag nga board of directors. Kay di man mapatindog na kung di kami maka ngayo lisensya sa secretary sa SEC, no, or Securities and Exchange Commission. So nila kami na gina-license yung tagaan permit to operate. And ang permit ngayon na we will use that for the licensing and accreditation sa boys home. Sa donasyon sa nagkanilain nga mga grupo kag individual, nagakabuhi ang foundation. Malawig-lawig na humalin sa natukod ang pasilidad, kag inagyan pa sa mga bagyo. Gani, hindi malikawan nga amat-amat na ini nga nagakaguba. Pero padayon sila sa gihapon nga nagapaningwa nga matagaan sang tsansa ang mga kabataan nga parehas kay June nga kay Father Richel nga malabot ang ilang mga handong bisan ginakulang. Kinanglan may kwartagid nga i-put up ang foundation. May araman, kidamo man ang nag-help, no? But not sufficient enough To feed. to feed, especially, okay. We need mga 2.5 M to feed 40 heads. Kaya In a year? in a year. Kaya every day na you have 3 meals plus 1 snacks. So may lang kung bisa may mga bisita kami, di nagadulong na sang snacks sa kabataan. Pero we really have to prepare 3 meals, no? Breakfast, lunch, and dinner. So that's how we live there. That's how we operate, no? We rely most especially to the city, to the people who has the heart to share, private sectors. We also being helped by mga small groups, no? Si June, handom nga mangin isa ka soldado pila ka adlaw. Si Father Richel, handom nga makapadayon sa gihapon nga makabag-o sang kabuhi ang boys home. Gusto mo i-serve ang Pungsod Pilipinas, ang Yeah. country na to. Gusto mo depensahan ang Pilipinas. Nga man, Siyempre, para makabulig mo ko sa tao, biskan sa amon na nga pamaagi. Ang iyada nga lubaw mag-remind sa mga tao da or nagakadto da mga kabataan da nga there is someone who offered his life for young children, sa mga bata nga wala na hope. Suno pa kay Father Richel, ang pancho ni Father Gratian sa sulod sang boys home magaserbi nga reminder nga may isa ka kano nga pare nga ginpili nga magtiner sa Bacolod para magserbisyo kag tagaan sang masanag nga buwas damlag ang mga kabataan nga parehas niya kag parehas ni June. Kung tani magaserbi man ini nga inspirasyon sa mga Bacolod nun nga mangin parehas kay Father Gratian. Magluwa sa boys home, isa man si Father Gratian sa mga salikod sang pagpatukod sa St. Joseph High School Lasal. Gani ang dalan kung diin ini natukod, nakapangalan sa iya. Ang eskwelahan nga natukod sa tupad sa boys home, nakapangalan man sa iya. Hindi lang sa dalan o kung sa eskwelahan, nagamarka ang ginbilin nga legasiya ni Father Gratian, kundi sa tagipusoon sa mga Negrense nga may isa ka kano nga pare nga nagpaka-Pilipino para buligan ang iya mga isig katawo.